to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Hi, Nining! Happy 60th birthday! Kabay nga, damo pa nga birthday ang mag-aabot, kag enjoy sa pagsunod sa Ginoo. Salamat gito Ginoo no nga nakaabot kita sa edad nga imagine mo kung paano tas ang Ginoo gin providean tanan-tanan. Maski ano kabudlay sa pangabuhi, pero ara gid ang Ginoo gaupod kag pila na kamo makadto sa sunod-sunod kamo makadto magkuha sang pensyon. Ay grabe ang Ginoo no. Kabay nga damo pa nga birthday mag-abot sa imo nga ma-enjoy mo pagid ang imo mga upod sa imo mga anak kag sa imo nga apo. Kabay nga makaabot pagid sa apo sa tuhod, kita mo. Grabe gid ang Ginoo. Kag pasalamat ko sa Ginoo sa hatag niya kin nga good health sa aton tanan-tanan kag pagtipik sa aton no unto nga di ta kompleto but ara Ginoo gyapon kag pasalamat sa Ginoo sa mga blessings nga ginahatag sa imo kag sa imo nga mga kabataan kag kay nungban nga damo ga palangga sa imo kag si tatay gid. Basta kung ara si tatay guro da, kung buwi pa, hindi na siya magpasubali nga hindi siya da imo gid number 1 fans gid. Happy birthday Nining Liwat. Enjoy gid sa imo birthday. Kabay nga sa sunod nga birthday ara na ko da ambot, hindi ko ka promisa kun sano. Kadambal ko lang pirmi kabay nga kara sa sunod nga birthday ara na ko da, pero kabay lang. Ara pa nang Ginoo. Happy birthday Liwat Nining. I love you. I miss you. Good health. Git. Kag malawig-lawig nga kabuhi. Mabuhay ka hanggang gusto mo.